Salamat sa Dios kay iya pa kita ginatagan liwat sa sining tion diin kita makapadayon sa pagmamalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa Mateo chapter 7 verses 21 pakadto sa 23 kag diri nagasiling, hindi ang tanan nga nagkatawag sa akon Ginoo, Ginoo makasulod sa ginarian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon Amay nga yara sa langit. Kung mag-abot yadto nga tion, kung yadto nga adlaw, madamo ang nagatawag sa akon Ginoo, Ginoo. Sa imo ngalan nagawali kami, kag sa imo ngalan nagatabog kami sa mga yawa, kag naghimo sang madamo nga mga milagro. Dayon magasiling ako sa ila, wala ako makakilala sa inyo. Palayo kamo sa akon, kamo nga manugbuhat sang mga malaot. Kabay nga ang Dios magpakamayo sini nga mga pulong. Nagaton tan-awon maayo diri ining tatlo ka mga bersikulo nga akon ginbasa. Kag diri masapwa naton nga ginbuksan sang Dios sa aton nga mga mata ang mga dalagko nga kamatuoran agod nga makita naton kag makapamalandong kita sa aton kaugalingon kung ano ang nagakabagay nga aton paghimuon sa pagsunod sang mga ginatudlo sang Dios sa aton. Kag ang una nga bersikulo amo ang 21 sa kapitulo 7 sang Mateo, kag suliton ginakon agud nga penetrate ini sa aton hunahuna kag magkapabilin ini sa aton mga balatyagon. Nagasiling siya dre, hindi ang tanan nga nagatawag sa akon Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon Amay nga yara sa langit. So ginathag sang Ginoo diri nga ginsulat ni Mateo nga hindi gali ang tanan nga nagatawag Ginoo, Ginoo makasulod sa langit. Di daw wala man diri sing malain. Maayo man itanan kung isampit naton o ihambal naton ang ngalan sa Ginoo. Pero ang kamatuoran nga hindi gali ang tanan nga nagagamit sa ngalan sa Ginoo makasulod sa ginarian sang langit. Wala man siya magsiling nga ang tanan nga nagapanawag, kundi may ara lamang nga nagapanawag nga hindi makasulod. Kag may duha ka ideyas, may ara man nga nagapanawag sa ngalan sa Ginoo nga makasulod. Kay siling niya hindi ang tanan kung sa aton pa may ara nga makasulod sa langit nga magsampit sa ngalan sa Ginoo, kag may ara man nga hindi makasulod. So tan-awon naton ini ang duha ka ideyas. Nga ang mayara nga nagapanawag nga hindi makasulod sa langit, kag mayara man nga tao nga nagapanawag pero makasulod ya. Ang diferensya amulan niyo. Mayara gali nga mga tao nga nagapanawag sa Dios, kinagamit man ang ngalan sang Dios, pero wala sila ya nagatuo sa Ginoo. Amo ina ang mga tao nga bisan maggamit pa sa ngalan sang Dios hindi makasulod, kay ginagamit lang nila ang pulong Ginoo, Ginoo, pero ang kamatuoran wala sila gatuo sa Dios. Inaara lang sa ilang baba, pero wala magalin sa ilang kasing-kasing o kon tagipusoon. Ina ginatawag nga nag-aalagad man sila sa Ginoo sa baba lang.
pero hindi matutuod nga klase sang pag-alagad kay man wala naghalin sa ilang kasing-kasing okon tagipusoon. May isa ka bahin sang balaan na kasulatan, kag daw lain ang tono sang iya ginahambal, tono si saon, kay man kung hindi naton matanaw ang bilog nga kamatuoran, daw makasiling kita nga lain man ang ginatudlo dito sa piyak nga bahin sa Bible, lain man ang sa piyak. Okay, akon basahon, kag aton ini i-reconcile ang duha, kag iniya makita sa Romans chapter 10, verse 13. Ini sinulat ni San Pablo. Ang una ay sinulat ni Mateo. Tanaw naton ang duha. Nagasiling diri sa Romans 10:13, ang kasulatan nagasiling, ang tagsa-tagsa nga nagapanawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Siling naton daw nagakontradikta. Kay dito ya sa una naton ginbasa, hindi ang tanan nga nagapanawag Ginoo maluwas. Samtang si San Pablo ya sa Romans 10 verse 13, ang tagsa-tagsa nga nagapanawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ano ang diferensya sining duha? Ang una to yang siling ni Mateo, amo nga ang tao nagapanawag sa Dios sa baba lang, hindi sincero, hindi totoo, wala nagatuo sa Dios, pero nagapanawag. Si San Pablo ay naghambal nga ang tanan nga nagapanawag sa ngalan sa Ginoo maluwas, ini amo yang tao nga nagapanawag sa Dios, pero nagtuo siya kag ginbato niya si Kristo siyang kasing-kasing. So sincero ang iya pagpanawag sa Dios, halin gid iya sa iyang tagipusoon. Whereas sa piyak, siling ni Mateo, yadtong nagapanawag nga wala naghalin sa tagipusoon kundi sa baba lang, nagapapretend lang nga nagpanawag sa Dios, hindi ina sila iya makasulod sa ginharian sang langit, kay hindi man maminatud-on ang ila nga pagpanawag sa Dios. So ining duha wala nagakontradikta, kundi nang nagahambal lang ni sila sang duha ka klase sang mga tao. Ang isa ya nagapanawag sa Dios, pero hindi tinigapisuon nga pagpanawag. So hindi sila makasulod sa langit. Kay nakita sang Dios nga hindi maminatud-on ang ila paggamit sa ngalan sa Ginoo, Ginoo. Kag si San Pablo nag-atag nga kung ang mga tao magpanawag sa Dios halin sa ilang tagipusoon, maminatud-on nga pagpanawag Ginoo, siling ni San Pablo, ini nga mga tao sigurado 100% nga makasulod sa ginharian sang langit. O isaon naton dire ang ginasiling nga kabubuton sang Dios. Ano gid bala ini ang kabubuton sang Dios? Nga ginsulat dire nga siyang pagsiling, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang Ginoo. Si Jesus Christ ang diri pa siya sa duta, nagapanudlo siya sa mga katawhan, kag ginhatagan gid ni Jesus Christ sing dako nga bili ang pagtuman sang kabubuton sang Amay didto sa langit. Sang nagapanudlo si Jesus Christ kung paano magpangamuyo ang tao, inibahin lamang sa ginatawag naton pagtudlo ni Kristo sa mga katawhan kung paano magpangamuyo sing husto. Kagini na record sa Mateo kapitulo 6, kung tanaw naton ang 13 o kung ang 10 sang Mateo 6, diri nagsaling siya, magkari ang imo ginharian, ini gintudlo ni Kristo sa mga katawan,
Kung magpangamuyo kamo, tawgon ninyo ang ngalan sang Amay sa langit, kag amo ini ang isiling ninyo. Amay, magkari ang imo ginarian, matuman ang imong kabubuton, diri sa duta, subong man sang sa langit. So ini ang ginhatagan gid ni Kristo sang dako nga bili. Bisan sa iyang pagpangamuyo, kagintudlo niya sa mga tao. Sing ganon, ninyo ang Amay, ang imo kabubuton, matuman diri sa duta, subong man sang sa langit. Ini nagapathag nga dapat ang kabubuton sang Amay sa langit kag diri sa duta matuman. Hindi lamang nga tumanon ang kabubuton sang Amay dito sa langit, kundi bisan pa diri sa duta ang iyang kabubuton amugid ang matuman. Kabangdanan nga sa atong gintun-an, nagasiling gid ang Bible nga ang kabubuton sang Dios amo ang matuman. Kag ang makasulod lamang sa langit, amo ang mga tao nga nagatuman sang kabubuton sang Amay dito sa langit. Bisan pa sa pagpangamuyo ni Jesus Christ, tandali na lang siya ilansang sa cross. Nagkadto siya sa lugar ginatawag Getsemani. Kag dito si Jesus Christ nagluhod, naghapa, kag nagpangamuyo sa iyang Amay. Kagan siling pagid sang Bible, sa dako nga kasakit nga ginbatyag ni Kristo, nagatulo ang iyang balhas nga daw lagdo sang dugo nga nagatupa sa duta. Kag kabalo ka kung ano ang iyang pangamuyo, siling niya, Amay, kung mahimo, kung may iban pa nga paagi, ilikaw ini nga kupa sa akon. Ang kupa diri pulo parehas balasang tasa nga ginasudlan naton sa kape kag ginainom. Pero ang sulod isang kupa nakita ni Kristo, ang tanan kag dalagko nga pag-antos ngayang atubangon sa tion nga ilansang siya sa krus. Dito sa kupa, nakita niya ang tanan nga pasipala sa mga tao sa iya. Dito sa kupa, nakita niya ang lagdo siyang dugo. Halin siya agtang tadtong tion, gagin suluban sang korona nga may tunok ang iyang ulo. Dito sa kupa, nakita niya ang dugo nga nagagwa siyang kamot sa agi sang lansang, sa iyang tiil, agi sang lansang kag siyang kilid, agi sang bangkaw gagin puno sa iya. Amo ina ang sunod sang kupa. Ngayang nakita ang dako nga pag-antos, ngayang atubangon. Pero nagsiling siya, Amay, kung mahimo ilikaw ini nga kupa sa akon. Pero hindi ang sa akon ang matuman, kundi ang imong kabubuton, amo ang matuman. Amo ina nga nagsiling ako, gaginhatagan gid ni Kristo sang bili ang pagtuman sang kabubuton sang Dios didto sa langit. Kabangdanan nga nagsiling siya, hindi ang tanan nga nagatawag sa akon ngalan, Ginoo, Ginoo, makasulod sa langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon Amay didto sa langit. Mga kautoran, kung kaluwasan ang paghahambalan, ano gid bala ang gusto sang Amay, o kung ano gid bala ang kabubuton sang Amay, agod nga maluwas ang tao. Masapuan naton diri sa John chapter 6 verse 40, nga ang kabubuton sang Amay agod makaabot kita sa langit, amo ang pagtuo kay Kristo
nga aton manuluwas. Basahon nakon ang balaan na kasulatan, ago direkta nga makahambal sa imo ang ginhambal ni Ginoong Hesukristo. Siling niya, kay amo ini ang kabubuton sang akon amay, nga ang tanan nga makakita sa anak, kag magtuo sa iya, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag akon sila banhawon sa katapusan nga adlaw. Dua ka mga termino ang gingamit diri. Ang isa, ang makakita sa anak, kag ang magtuo sa iya. Amo ini ang kabubuton sang akon amay, siling ni Jesus Christ, nga ang makakita sa anak, kag magtuo sa iya, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kung sa aton pa, ang kabubuton sang amay didto sa langit, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kabuhi, dapat magtuo kita siyang bugtong anak. So ang liabi nga pulong, amo ang pagtuo. Kagamo ini ang ginatudlo sang bugos nga kasulatan halin sa Old Testament pakadto sa New Testament. Kung kaluwasan sang aton mga kalag ang paghambalan, ang ginapangita, ang gina-require sang Dios, amo nga dapat magtuo kita kay Ginoong Hesukristo. Tuohan naton siya, kag batonon sulod sa aton mga kasing-kasing. Kagamo ini ang ginatudlo man ni San Pablo nga makita sa Acts chapter 16 verses 30 to 31. May nagpamangkot kay San Pablo kag kay Silas. Ang pamangkot amo ini, Sir, anong buhaton ko agod maluwas ako? Pamangkot ina sang soldado. Kag ang sabat ni San Pablo amo ini, magtuo ka kay Ginoong Hesus agod maluwas ka, kag ang imong panimalay. Magtuo ka mo tanan, ikaw kag ang tanan nga membro sang imo panimalay dapat magtuo kay Ginoong Hesukristo. Ang makasulod sa ginharian sang langit, amo ang pagtuman sang kabubuton sang amay. Ano ang kabubuton sang amay? Siling niya, magtuo ka kay Ginoong Hesukristo agod nga makasulod ikaw sa ginharian sang langit. Kagini gin-follow up sa 1 John chapter 5 verse 13. Nagasiling siya, ginsulat nakon ini sa inyo nga mga nagtuo kay Ginoong Hesukristo, agod nga mabalaan ninyo nga kamo nakaangkon na sang kabuhi nga wala sing katapusan. Sino ang ginsulatan? Ang nagtuo. Ano ang ginsulat? Agod nga mabalaan nila o kun naton nga kita nga mga nagtuo na kay Kristo, na luwas kag nakaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ina ang gina-require sang Dios sa aton. Kung gusto naton makasulod sa langit, tumano naton ang kabubuton sang amay. Kag ang kabubuton sang amay, amo nga dapat kita magtuo kag magbaton siyang bugto nga anak nga amo lamang ang manuluwas nga ginpadala diri sa kalibutan, agod matigayon ang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Ti sino diri iya ang gidtungganan tugyanan sang amay nga judge, agod nga maghukom sa tanan nga mga katawan, kung sino ang makasulod sa langit kag sino ang hindi makasulod. Gintugyan ina sang amay siyang bugtong anak tungod kay ang anak sang Dios
anak sang tao kag anak man sang Dios. May duha ka nature nga ara kay Jesus Christ. Ginatawag ina nga divine nature, amo ina ang iyang pagka-Dios, kag ang iyang human nature, amo ina ang iyang pagkatao. So ginatawag si Kristo nga anak sang Dios kag anak man sang tao. Tungod kay anak siya sang Dios kag anak siya sang tao, siya amo ang qualified nga manginhukom sa tanan nga mga katawhan sa kalibutan, kung sino makasulod sa langit kag sino ang hindi. Wala inagintugyan sang amay sa mga anghel o kon sa mga judges diri sa kalibutan. Gintugyan ina sang amay sa iyang bugtong anak agud nga mahusay sang insakto, mahukman sang insakto ang tanan nga mga katawhan nga nagapuyo sa sini nga kalibutan. Kag gini nga judge nga amo si Ginoong Kristo, makahukom siya sang insakto sa tanan nga mga katawhan tungod kay si Kristo nakahibalo sang tanan sulod sa aton mga kabuhi. Sa aton huna-huna kag sa aton mga balatyagon, mabalaan ina, nahibalaan inang tanan ni Ginoong Kristo. Kag mo ini ang na-record sa balaan nga kasulatan na nungod sina nga mga kamatuoran sa Hebro 4 versikulo 13 nagasiling ang kasulatan. Wala gid sing bisan ano nga sarang matago sa Dios. Ang tanan nga butang hayag kag bukas sa iyang atubangan. Kag sa iya kita tanan magahatag sing husay na nungod sang aton kaugalingon. Ang ginhambal nga diri tama katag. Wala gid sing bisan isa ka butang nga natago sa atubangan sang Dios. Hayag kag bukas ang tanan. Nahibalan sang Dios bisan pa ang ginahimo sang tao sa tago. Wala mabalaan sang iban nga mga tao, pero nabalaan iya sang Dios. So siya ang makahatag sang nagakaigo nga husay sang tanan nga mga katawhan. Kag ini nga judge gagintugyanan sang amay sa paghukom sa aton, iyang ginatulok kung ano ang sasulod sa aton mga tagipusoon. Nagasiling ang Samuel, kag diri makita naton sa 1 Samuel chapter 16 verse 7. Nagasiling siya, ang mga tao nagatulok sa guwa lamang. Mabalaan naton ang sagwa lamang. Pero ang Dios nagatulok sa sulod sa tagipusoon o kon kasing-kasing sa mga tao. Nabalaan niya kung ano ang yari sa sulod sa aton. Kabangdanan na nagsiling siya, hindi ang tanan nga nagsiling, Ginoo, Ginoo makasulod sa langit. Kay nabalaan niya kung ano ang sa sulod sang aton tagipusoon. Hindi naton madala ang Diyos sa panamay nami hambal. Nagasampit siya ngalan, pero hindi man tuod-tuod. Nagapapretend lamang nga daw nagapanawag man sa Diyos or kamaturan wala. Nga amo sina kay man nabalaan sang Diyos ang sasulod sa aton tagipusoon. Siya ang makahatag sang nagakaigo kag gusto nga paghukom o kon paghusay sa tanan nga mga tao sa sini nga kalibutan. Kapadayon naton dira kung ano ang paghimuon ni Kristo sa aktual nga paghukom sa tion sa iyang pagbalik liwat sa sini nga kalibutan. So ginsiling diri sang Bible kag kumparar niya ang paghukom sa aton
sa duwa kasapat. Amo ang karnero, kagamo ang kanding. Siling sang balaan nga kasulatan, sa tiom na sang adlaw sang paghukom, tipunon niya ang mga katawhan. Dua ka klase. Ginkumparan siya sa karnero. Ang karnero tipunon niya kag palinyahon, ang mga kanding tipunon man kag maglinya, kag magaatubang siya sa adlaw sang paghukom. Ang karnero amo ina ang mga tumuluo, ang nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Kag ang mga kanding amo ina ang mga tao nga nagsikway kay Kristo, nga wala nagtuo kag wala man nagbaton kay Kristo. Kag tanaw naton diri ang ginhambal sa mga nagbaton kay Kristo sa adlaw na ini sang paghukom. Ang Mateo 25, sugdo nakon pagbasa ang 33 kag 34, kag naghambal ang kasulatan sing subong sini. Ipahamtang niya, kung sa ato pa ni Kristo, ang mga karnero sa iya tuo, kag ang mga kanding sa iya wala. Dayon ang hari magasiling sa mga tao siyang tuo, kari kamo nga ginpakamaayos ang akon amay. Panublian ninyo ang ginharian nga ginaman sa inyo halin pa sa pagtugas sang kalibutan. Kagaari naman ang ginhambal niya sa iyang wala, sa mga kanding o kung sa mga tao nga wala magkalaluwas. Siling sang 41 sang Mateo 25, dayon magasiling siya sa mga tao siyang wala, palayo kamo sa akon, mga ginpakamalaot sang Dios. Didto kamo sa kalayo nga wala sing katapusan, nga ginaman sa yawa kag sa iya mga anghel. Ni pulong sang pagsikway. Sa adlaw sang paghukom, mga tubang ang tanan nga mga tao sa tubangan ni Kristo. Kag wala sing makalikaw sini. Sa mga nagkalaluwa sa gintawag niya diri iyang mga karnero, magasiling siya, kari kamo, panublian ninyo ang ginharian sang langit, nga ginaman para sa inyo, bisan sadtong tion nga wala pa matukod ang kalibutan. Kaginambalan man niya ang mga wala magkalaluwas, tungod kay wala man sila magtuo kag magbaton kay Kristo, sa ilang kasing-kasing bisan pa nagahambal man sila kag nagpanawag sa Dios, sa ila lamang baba pero hindi tinagipuson. Siling ni Kristo, palayo kamo sa akon, panublian ninyo ang impyerno, ang lugar diin nagaantos ang tao. So may duha ka lugar nga ginaman sang Dios sa mga nagkalaluwas kag sa wala pamaluwas. Mga utod, kung ang pamangkot, anong buhaton ko agod maluwas ako? Ang sabat, magtuo ka kay Ginoong Jesucristo, agod maluwas ikaw, kay amo ina ang kabubuton sang amay nga aton pagabuhaton. Pero ang matudtuod nga pagtuo, amo ini ang pagtuo nga inupdan sang paghinulsol sang aton sala kag pagbaton kay Kristo sa aton mga kabuhi. Aton iisdog ang isa ka kamatuoran sa padayon nga ginhambal sang Dios sa aton. Kagabay tiros nagasiling, kon mag-abot yadto nga adlaw, madamo ang magatawag sa akon Ginoo, Ginoo, sa imong ngalan nagwali kami, sa imong ngalan nagtabog kami sa mga yawa, kag sa imong ngalan
nagahimo kami sa madamo nga mga milagro. Ari ang iyang ginhambal sa tion sa paghukom sini niya. Sadto nga adlaw, yadto nga adlaw, ano inang adlaw? Adlaw sa paghukom. Sa magatubang na siya sa Ginoo, ang iyang ginapabugal amo siniya, Ginoo, sa imong ngalan nagawali kami sa mga tao. Sa imong ngalan ginaayo namon ang mga masakiton, ang nasudlan sang evil spirit. Kag sa imong ngalan nagahimo kami sang dalagko madamo nga mga milagro. Ano ang ginapabugal niya? Ginapabugal niya ang iyang maayo nga wali. Ginapabugal niya ang iyang mga hinimuan, pag-ayo sang balatian, ginsudlan sang evil spirit. Ginapabugal niya sa tuwangan sang Dios ang dalagko nga mga milagro. Kung sa aton pa, nagalaom siya kay ginhimo niya ining tanan, ang maayong binuhatan, ang pagwali hindi na malain, maayo ina. Ang sabdong sang malaot nga espiritu, maayo man. Ang paghimo sang milagro, maayo man. Pero hindi ini amo ang gina-require sang Dios agud maluwas kita. Ang ginapaabot sang Dios sa aton, amo nga magtuo kita sa sinang Kristo nga nagpalansang sa cross para sa aton. Kung gusto ikaw sang maayo nga binuhatan, saligan mo ang maayong buhat ni Kristo. Hindi ang imo maayong buhat. Kung ikaw nagahuna-huna subong, nga luwason ikaw sang Dios kay maayo ang imong binuhatan, siguro damo ang imong kwarta nga ginhatag sa simbahan. Siguro kada Domingo nagakadto ka man didto sa simbahan. Siguro nagabulig ka man sa imong isig katao. Inatanan maayong buhat, pero hindi ina amo ang ginapaabot sang Dios agud maluwas ikaw. Ang ginapaabot sang Dios nga saligan nimo ang maayong buhat ni Kristo dito sa cross. Kung gusto ikaw magpabugal, ipabugal mo ang ginbuhat ni Kristo. Hindi nga ipabugal mo ang imong binuhatan. Ang Bible nagatudlo nga bisan isa lang ka baso nga tubi ang ihatag mo sa imong isig katao. Kung ginhatag nimo ina sa ngalan sang Ginoo, ina isa ka maayong buhat. Kay man ginhatag mo ina tungod kay nahigugma ikaw sa Dios. Ikumparar mo kung maghatag sang isa ka sako nga bugas sa imong isig katao, pero ginhatag mo ina agod nga ipabugal nimo, kagamo ina ang ginahimo kalabanan, hindi tanan. Sang mga politiko naghatag sila sang kwarta agod nga makuha nila ang boto sang tao, pero wala nila ina ginhimo sa ngalan sang Ginoo, kag wala mapasidlonggi ang Dios sa sinatanan nga mga binuhatan. So aton initan-ahon ang duwa. Kung ikaw nagahimo sa mayong binuhatan kag ginapabugal nimo ina agod nga luwason ikaw sang Dios silang sang Ginoo, hindi pwede. Kung gusto ka magpabugal, ipabugal nimo nga si Kristo nag-antos, ginbiyaan niyang himaya sa langit, nagkari siya sa dota, ginhala niya ang kabuhi sa cross, agod nga matigayon ang aton kaluwasan. Inaamo ang imo ipabugal sa tubangan sang mga tao, kag inaamo ang ipabugal nimo sa tubangan sang Dios nga magasiling ikaw, salamat Ginoo, ginapabugal ko ang imong binuhatan, ang imong pag-antos sa akon, tungod ina sa imo nga paghigugma sa akon. Kag ang katapusan nga bersikulo nga ginhambal niya dire,
Dayon magasiling ako sa ila, wala ako makakilala sa inyo, palayo kamo sa akon. Kamo nga nagabuhat sang mga malaot. Pulong ini isang pagsikway. Sa adlaw sang paghukom, kung ang tao wala magtuo kag magbaton kay Kristo, pero ginapabugal niyang iya mga binuhatan, si Kristo maghambal sa iya. Wala ako makakilala sa inyo. Tanda ina sang pagsikway. Ina nagapaintindi nga wala siya maluwas. Kay man ang nagkalaluwas iya, ang hambal ni Kristo, kilala ko ang akon mga karnero. Kita mo ang diferensya? Sa mga naluwas, siling niya, kilala ko ang akon. Sa wala iya maluwas, nagasiling siya, wala ako makakilala sa inyo. Kagang pulong pagidre, nga ginhambal niya, palayo kamo sa akon, kamo nga mga nagabuhat sang mga malaot. Mana among hambal sa mga tao nga wala magkalaluwas. Ano yang ginhambal ni Kristo sa mga naluwas? Sila niya, kari kamo, panublian ninyo ang ginharian sang langit, nga ginaman sang amay sa inyo, bisan pa sadtong tiyon, nga wala pa matukod ang kalibutan, ginaman ay na nga ginharian para sa inyo. So ang Isaiah pulong sang pagsikway sa wala magkalawas, ang Isaiah pulong sa pagbaton, kari, panublian ninyo ang ginharian sang langit. Mga utod, ano ang gusto nimo nga mapatian sa Dios sa tion sang paghukom, sa adlaw sang paghukom? Ano nga mga pulong ang gusto mabatian halin kay Kristo? Pulong sang pagsikway o kung pulong sa pagbaton nga nagasiling kari, panublia ang ginharian sang langit? Kung ang gusto mo nga mapulong nga mabatian kay Kristo ama ang pulong sa pagbaton, kinahanglan nimo si Kristo subong. Ihambal kay Kristo. Ginoo, gusto ko nga maluwas ako kag makasulod sa langit sa imong ginharian. Ginakilala ko nga hindi na akon masarangan ang pagluwas sa akon kaugalingon. Ginakilala ko sa mga tubangan nga ako may sala kag ang bayad sa sala kamatayon. Patawara ako sang akon mga sala. Karon nagapaubos ako sa akon kaugalingon. Buksan ko ang akon tagipusoon, kag batonon nakon ikaw, subo nga akon Dios kag manuluwas. Kag ako mag-aalagad sa imo kutob sa akon masarangan. Tubtob nga ikaw magabalik liwat sa sini nga kalibutan. Kag ang Dios magasiling sa imo suno sa kasulatan. Anak, ikaw magapanubli sang ginharian sang langit. Kabay nga ang Dios magapadayon gid sa pagpakamaayo, sugod karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Madamong salamat.